ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Las 8:06 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Good morning. Mayong aga naman bakulod kag Pilipinas. Aksyon Hotline. Yari kita sa Martes nga pagpangalagad. Pizza 15 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2022. Aksyon Hotline. Basta Martes sa ngalan sang regular nga Anchorman Aksyon Artay Hupon. Ini makaupod tub-tub sa tak ng alas 9:30 Aksyon Marlon Hervaya. Aksyon Hotline. Kanami sang bugtaw sang kalabanan bangod subong pet sa makaksyon sang bulan o kon kalendaryo isa ini sa petsa nga makapayuhom sa may mga trabaho bangod basta gani petsa 15 makaksyon ang kampyon kag marimes pamatian kag maayo sa bulsa sang kalabanan amo ang sweldo halin sa ginaobrahan. Aksyon Hotline. Pero hindi naman maayo nga hugada para sa mga tao nga nagakonsumo sang kerosene kag gasolina. Maayo para sa mga nagatughong sang diesel, pero bad news naman sa mga masami nga nagausar sang kerosene kag gasolina bangod subong nga November 15 mga kaakson ang presyo sang diesel maganubo. No? Pero ang kerosene kag gasolina, magasaka o kung nagsaka na ganing iban. Aksyon Hotline. Ang Sea Oil, ang Caltex, ang Petrogas, ang Metro Oil, ang GT, ang PTT, ang Uni Oil, ang Shell, kag Clean Fuel makakson kahapon pa lamang nagpabaluna nga ang ila sa pump prices sa gasoline magasaka sang 90 sentimos kada litro samtang ang diesel manubo sang 30 sentimos kada litro. Aksyon Hotline. Ang mga kumbuyahan nga nagaprodukto sang kerosene magapasaka sila ho 1.35 kada litro. Ang Caltex kag Clean Fuel Price Adjustments nga nangin epektibo na. Ang Caltex nagasugod alas 12:01 kainas ang kagahon. Ang Clean Fuel magapasaka pa lamang umpisa alas 4:01 karon sa hapon. Aksyon Hotline. Ang iban nga oil companies makaaksyon nag-adjust na sa presyo sang ilan sa nga produkto sugod alas 6 kaina sang aga. Kung ulong saktuhan malang imo sa nga budget makaaksyon sa pagtughong sang gatong, di ikaw na lang mismo ang maninguhae kung paano ka makakinot. Kung ang gasolindahan nga karon pa sa hapon mapasaka, siyempre, hingagaw ko na lang patughong subong nga adaan nga aga. Aksyon Hotline. Pero kung bastante man lang ang imo sa nga pundoy labi na nga ti sweldo man sa mga adlaw, ti wala ton mo na lang magbakanting tiyempo mo kag amo nang patughong sang imo sa nga salakyan. Ti saka nubo sa presyo sang gatong. Daway naman gani ginasapak ni sang mga motorista mo. Kaya daw natag-an na sila sang hala ka reklamo, ngaway man sigiyapon sang kasulbaran ang problema. Tiangwa subong, nga mga motorista mga kakson, tinagaupod na lang sa ilig kung ano ang kakatabo. Kung presyohan ay sang petrolyo ang paghambalan. Aksyon Hotline. Wala nang magawa si Juan dahil wala na namang magawa ang gobyerno ng Pilipinas kung sa mga Tagalog pa. No, poros lamang tikal kagwangal, tiway na sa nakitaan silang nga solusyon. Tiyaman ang pabuton na to na. No? Mayo-mayo ining Martes kay duha kasahi sang gatong ang nagnubo. O kung nagnubo, ano to? Isa ang isa duwa, no? 1 and
produkto. Dua ang nagsaka, isang nang nubo, tibulo banyos gapon eh. Action Hotline. Sige lang, amo nang siling sang kalabanan nga dapat hugtaray ni gyapon sang paha. 10 minutos na kaligan sa tak ng alas sa 8, Action Radio Philippine Standard Time. Ano ang balita sa national? Oy, atensyon ha. Atensyon sa mga mahilig mag-usar sang logo sang PNP. No? Logo sang Philippine National Police. Sigihan nyo na. Sigihan nyo kapadayaw kag pa pulis-pulis porsyon. No? Kay ang balita mga aksyon, amat-amat ni subong naga-viral sa social media. Nagligad-gadlaw niyo maisa ka luxury vehicle. Isa ka malahalon nga salakyan. Nag-viral kag menti ginahambalan na subong sang publiko. Toyota Alphard, no? Toyota Alphard kita nyo man guro ni siya tahom nga sa isa salakyan isa luxury vehicle naggahala ini kalambiyo makaksyon dito sa may dalan sa Ayala Center sa Makati City. Porte kay isog balatyagon kag daway kulba ang driver ako nagmaniho mo sining Toyota Alphard di makaksyon nga duwag puti. Kita niyo ining Toyota Alphard, ang magtimbang portahan niya, may logo sa pulis mo. Logo niya sa Philippine National Police. Ang likod naman sa salakyan niya, may tatak niya nga pulisya. No? Capital P-U-L-I-S-Y-A. Pulisya. Action Hotline. Kung lang tawon makakson, daw yung ka pulis mo. Kag kung maglabay sa kilid mo, mapatigid ka. Ngaya nakapulis inang salakyan. Patrol car sang pulis. May logo mo. May ngalan nga pulisya makakson. O galing, damo na gid man sang medyo matanda nga Filipino. Damo na sa natingala mo kung nga ang unit sang salakyan ni. Nga Toyota Alphard makakson. Damo tingala tas kilay. Uy, katahom-tahom sang patrol car sang pulis ba? Be? Kuhaan ta video bla kag i-post bla sa social media. Action Hotline. Ti damo makakson sa nakakuha sang video. Kag gin-record, gin-post sa social media sites makakson kag tinaw kilat karasig nga nag-viral mo. Ang iban nga mga netizens, nakapang-abaw-abaw, nag-criticize sila sa organization sang PNP kapapati nila. Iya gid ka pulis, iya gid ka PNP. Kaya ginakusahan pa nila gani ang pulis nga siling nila ay grabe ba? Grabe mahal nga sa salakyan. Ang ginbakal nyo, ginimo nyo lang nga patrol car. Action Hotline. Pero ang PNP, Police Community Affairs Makaksyon and Development Group, dasig man nga nagklaro sa siling issue ni. Nagsiling nga ang PNP, wala iyatana sang record sang Toyota Alphard sa ila siling nga property book. Duwot silingon, wala ya sang unit ang PNP nga Toyota Alphard. So NCRP o ini nga area, ti subong ginatinguaan nga ma-determinar ang authenticity sang litrato kag video kag report kada baton ta daw nabalaan na gani kon sino ang nagapanag-iya siri. Ang ginatinguaan na lamang matultulan ang tawo nga nagmaniho. Action Hotline. Yambal sa NCRPO mga Executive Order number 297 series of 2000 series of 2000 nga amo ni ang nagadumili sa unauthorized manufacture, sale, distribution kag paggamit sang uniforme kag iban pa nga kagamitan sang PNP mga kaakson. So sinong tag-iya kay ang driver sa salakyan sa PNP dapat tuturon yun niya kay kon may nasupak yun madami nga kaso ang tag-iya kon driver sa salakyan nga nag-usar sang logo kagalan sang PNP nga hindi otorisado kag klaro naman nga may ara gidya sang violations di. Dapat tuway kamusang kanahan. Action Hotline. Tekay kung basihan lang naton ang modelo sa salakyan, Toyota Alphard. Pila ba lang bili sang Toyota Alphard? Kabalo ka mo kung pilang bili. Kung lang tawon ta makaksyon. Sa website sang Toyota, ang Alphard 3.5L. Ang may manufacturer's suggested retail price nga 4.1 milyon ka pesos. Action Hotline. Amo nang bilis ang salakyan nga niho. Tekon balaan sa publiko na nga
ya ka pulis, mga tingala gini, grabing patrol car ba? 4.1 million pesos ang bili. Action Hotline. Te kung pigaw ka nga sa isang persona, makabakal ka sini. So laban-laban kay nga kwartahan kag poderoso. Ang tag-iya akong driver sa rin sa lakyan. Diba si kung pilakadlaw bala matunaw na naman ang ginasiling kaso haw. Ang datos kag record sang PNP Logistics Support Service. Waay sang na-issue nga sa lakyan ang PNP nga Alphard Toyota. Bisan isa. Ang maning siling ni Police Colonel Gian Fajardo, ang spokesperson sang National Police Force mga kaksyon. Hindi dapat pag-ibaliwalaon nga sahi sa hitabo ni. Ay way kitak balo. Pasi way lang ihibalong PNP bilang nga sa ibang nga lugar, pwede man nga dari sa Western Visayas, pwede nga dari sa Negros Occidental, o kung dari sa Bacolod, basi may ara man bala, malahalon nga sa lakyan nga, ginapatapikan man lugo kag alugo sa PNP, kag way lang mabalaan, bangod way man sa nagareklamo. Action Hotline. Dapat bantayan kag monitoron man sa ibang nga lugar. Tiyang matabo sini sunod kay Fardo nga ang PNP Highway Patrol Group mag-issue ni sang report sa sining insidente ni kag ang pulis gani nakaistorya naman sa visor. Ang visor siguro tiyan mo ning nag-provide sa rin sa lakyan ni. Agon ba check ang vehicle's plate number kag conduction sticker. Ang salakyan nabalaan gid man nga ang tag-iya sa ni Santo ya ka company isa kay kumbuyahan. Action Hotline. Ti ang vehicles registered owner sa rin salakyan pwede na nga magapangatubang sang kaso administratibo kag kaso kriminal nagod sa unauthorized nga paggamit sang PNP logo mga kakson. Nguna gani siling ko tutuuran yo wala dapat sang paghinabon diri. Basi gumawa bla nga ang iya sa salakyan diri kilala nga personalidad. Ang kaso alimunaw na naman. Action Hotline. Dapat mangibabaw diri makakso na ginasiling naton di nga no one is above the law. Every individual, no matter how wealthy or powerful ina nga tawo. Kung nakasala dapat kasuhan kag pakit-kiton gid dapat sa rihas. Action Hotline. Kahapon, si PNP Chief General Rodolfo Azorin Jr. may statement na. Ang siling niya, nagagwa makakson nga isa ka company ang nagapanag-iya sa salakyan kag ginpasa lang galing sa isa ka tawo, gintugyan sa isa ka persona. Amo nang gagwa sa ginhimo nila nga verification. So ang ginahimo subong naga-backtrack ang HPG kag ang panawagan ni Azurin sa tawo to nga gintanyagan sa sineng salakyan ni Hambalya. Mag-volunteer ka na lang noy, surrender ka na lang dalang salakyan mo, explain ka kung nga ginusar mo ang sticker sang pulis kag nga agin butangan mo inang salakyan, logo sang pulis, may ngalan pa pulisya. Action Hotline. Magamo ni nga nag-viral na, bisan labot tas bato, nga konsulta na ng driver, saya sa nga abogado. May panawagan si Azurin sa publiko. Ano panawagan ni Azurin, no? Basi kung mayara ka mo na balanda bla, nga luxury vehicle or salakyan nga mayara gin butangan logo sang PNP. Hambal na Azurin, pwede ipaidalom sa ginatawag nga citizens arrest. Action Hotline. PNP Chief na ginanggahambal makaaksyon ha. Kay hambal ni Azurin, wala yan nagagamit sang Alphard nga sa isa salakyan ang tuyo ang PNP. Kaya mga salakyan niya sang pulis ang ginausar, Innova, Grandia, commuter van kag mga utility pick-up based sa ilang nga inventory. Di kinanglan pa nga magtanyag sa reward money naman para mag-surrender inatang iya sa salakyan Dapat kasuhan gini. Action Hotline. Muna citizens arrest pwede mo ma-arestar. Di ko ni kahulti mo nga tao lang. Luxury vehicle ang imo sinisugata, kita mo may logo sang binped, nagaduda ka. May kaisog kayahan nga magpatagayon sa citizens arrest sinasaya. Action Hotline. Las 8:19 Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba na ang balita naton sa bayan sang lokal? Action Hotline.
Baha sa Bacolod sa gihapon ginakabalak-an basta magbundak ang ulan. Ang balita nga may pila ka mga residente sa subdivision sakop sang Barangay Villamonte. Ano ba lang Barangay Villamonte? Isa ini sang pinakadako nga barangay diri sa Bacolod mga kaaksyon. Ang pila nila ka mga residente nagpalabot sang yamo kon reklamo sa mga opisyal sang barangay bangod sa epekto sang pagtukod sang The Upper East. Yung The Upper East ginasiling ining New York-inspired business district. Damo naman nag-enjoy, nagligad paglagaw-lagaw nila, nagligad nga maskara, hindi bala? Pero damo gali sa mga residente sang subdivision nga nagasupler. Bangod kung sadto ang baha nga ila ginasumalang sang wala pang The Upper East, hindi tanto kalala. Pero sang ara ng The Upper East, mga kakson, ang report nagasiling nga naglain o kung naglala na gid ang resulta. Action Hotline. Tutukan tayo nga balita bangod ang report nga ang council sang Barangay Villamonte. May sulat na padala sa DPWH may kantanan sa siring problema ni mga kakson. Tiyabag siling kita DPWH drainage system ang dapat na rin aktuhan. Ano ba ng plastada? Ano ang response ng DPWH kung ilan na gidman nga nabaton ining sulat sang Barangay Council sa Barangay Villamonte. Istoryahon naton dugay-dugay ang mismo punong barangay sang Villamonte nga si Kapitan Romel Flores. Tanbay. Action Hotline. Ano pa ginibas sa nga balita sa bayan sang lokal Centenarian Awardis. Huwag ka mo matingala nagligad, kundi may ara kita dari 5 de Novyembre ng aktibidad dari sa may Provincial Capital Lagoon and Park sa sudad sa Bacolod. Tidaw na anad na ang Bacolod nun kag Negrosanon nga sa kada November 5 nga 5 de Novyembre nga celebration. May ara gidya tagtaganay sang cash assistance sa mga centenarians o kon mga buhi nga Negrosanon nga ang edad 100 pasaka. Pero nagligad nga November 5, why nato nini masaksihan. Action Hotline. Amo ning mga tinuga nga residente sang Negros Occidental nga siling buhi nga 100 years old, hatagan na sila 100,000 pesos mga centenarian awards ang tawag sa ilas ni. Sige ang tagtaganay sining ayuda ni. Kahapon si Negros Occidental Governor Bong Lacson personal gid nga ginpamunuan ang paghatag sa ning cash assistance dito sa may Southern Negros Occidental. Action Hotline. May 5 ka mga centenarians ang ginhatagan makaaksyon. May ara sa Binalbagan, may ara sa Hinigaran, Binalbagan kag Hinigaran. May ara mas Kawayan. No? Cash kag certificate ini siya halin sa Provincial Government of Negros Occidental. Sa presensya sa mga opisyal man sang Banwa, Sunad kag distrito. Siyempre, ini paghatag ni mag-aksyon sa pagpaningguha man sa Provincial Social Welfare and Development Office. Ang balita mo sa mga adlaw, Northern Negros naman ang ginkadtuan sang team sang PSWDO. Agud ang mga centenarians sa sining mga lugar hatagan man sang cash assistance. Action Hotline. Pero siling ko na damo sang pamangkot kun nga why sa nga tagay nagligad nga November 5 tungan sa selebrasyon sang 5 de Nobyembre nga manaraandan tara. Ano ay han ang rason diri? Nakita ko diri ti laban-laban kabudlayan sa mga tigulang nga maghala pa kabiyahe kadto dira sa may Kapitolyo. Amo nang pagpatik ya isagid ni isang nakit-an ko diri nga rason. Kaya ko mismo makaaksyon nagliligad nga hatagay sa ring cash assistance sa mga centenarians November 5 nga 5 de Nobyembre nga selebrasyon. Nakasaksi ako kung ano kabudlay para sa mga centenarians nga magkadto pagid personal sa Kapitolyo diri sa Bacolod. Ang iban din na ganit yung makatindog ka nagapungko na lang sa wheelchair. May ara man nga naghigda na lang gani ikag hindi na makabangon sa budlay. Action Hotline. So kung ako maglantaw, okay lang nga ang provincial capital staff or employees or officials na lang mismo amo ang dapat ka magkanto personal kag maghatag personal, magdaho personal sang sining 100,000 kapesos. Sa mga aga, pagkaupod ta karon dugay man ang pamuno sang PSWDO nga si Ma'am Merle Garcia kabati timing gid nga subong mga tirion ang iya sa nga team magakson
ara sa Northern Negros. Kabay pa nga nakaabot na, agod nga mangin available man ang signal ni Ma'am Garcia. Para yunon ang paghatag sa saning cash assistance. Action Hotline. Kagari, sino-ayhan ang ginakilala bilang pinakatigulang o kon oldest living centenarian in the island of Negros. Kay yadtong residente sang Kabankalan Blandi Blabantog ni si Lola Francisca Susano. Nagtaliwan na to, di bla, nagligad nga Nobyembre 2021. 124 malang edad to ni Lola Francisca. Action Hotline. 124 anyos makaksyon. No, may ara to sang pagtinguha kuntandi. Nga ginaduso sa bahin sang kamara nga hatagan si Lola Francisca sang 1 million pesos nga reward. O galing kay sus balaan na gid nila nga amo ning edad sang tigulang kag ilisipon na lang way nila gintagaan sang prioridad kag ipadasig dong ato ya pa pugi points na tuguro sang pila ka mga kongresista nga nagalaman kuno kaduso. Action Hotline. Pinagtaliwan lang si Lola Francisca, why ginto na maka first base. Sa mabangkot na may ara bala subong buhi nga centenarian nga ang edad lapit-lapit man sa edad ni Lola Francisca. Aber, i-check natin dugay-dugay sa record sang PSWDO. Action Hotline. 26 minutos nakaligad sa takda nga alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Ibo ko lang first batch sa akon sa nga commercials maka-action sa pagbalik daton tutukan ta ining reklamo sang pila ka mga residente sa subdivision dira sa may barangay Villamonte. No kay ang ila reklamo ginpalabot sa barangay council nga naglala ang baha nga ginasuprer nila since nga gitukod ining proyekto nga the Upper East. Dugay-dugaya kay magkaupo na to ng punong barangay sang barangay Villamonte. Standby. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Okay, tari sana nga to sa mga nag-monitor live sa live stream. Sir Marlon, mayong agalanda sa aral nung kini nag-unay monitor si mo. From Alex Armontesa. Salamat gid Lito Dayap, mayong aga. Okay, road to 80 peso 55 centavo ang diesel max samal ni Alex. Georgia Gargasaran, good morning. Ana Sinuro, salamat gid. Okay. Right, Inday Plaza o Araman Gabaritor sa neged ng mga tanong. Standby mabalik tayo dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, timbangan sang katarungan.
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit sa ano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang nga. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian niyo kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos ka gid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung kisana ano nang kuya ako mahula ay may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang What? ikaw gid ang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary
of the annual Balik Eskwela program? The answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakar silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nga batian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko mag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir
padamo kay salamat sa inyo mga duwan Ma'am Nuna kag ni Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure. Sa Bacolod Subong ho, nagsulusid ing ako sa gwa mga kaaksyon kung tanglaon naton ang langit. Subong may mga nagaporma na naman nga galom, but sa linggo nagagaom-goom subong ang tiyempo dire sa Bacolod City. Action Hotline. Ang problema sa baha sa Bacolod sa gyapon ginasupler ini sang kalabanan nga mga residente ta. Ang pag-develop sa syudad paagi sa ginatukod nga mga proyekto, establishmento, estruktura, buildings para sa sanyog man sang negosyo kay ekonomiya. Hindi man malain kay amogid man niya ang ginahandom sang isa ka lugar hindi bla para at least magkabulig-bulig man paalibantar sa pangabuhi sang mga residente. Pero basta gani may ara sang development, ang yamo kag reklamo may kakson partikular sa epekto sang proyekto sa tion sang pag-ulan ara gina hindi gina malikawan. Action Hotline. Labi na diri sa Bacolod mga kakson nga ang mga buildings daw uhong lang kuno mo nga naga inulhot-ulhot na ang balita amo ni nga bangod sa pagtukod sa ginatawag nga the Upper East sadto ginatawag idada nga Bacolod Morsia Milling Company Complex, isa ka mega world sa township kag industrial estate development sa Bacolod City. Tiara makit-an gumanda, makit-an sang publiko nga namtang ina sa 34 hektarya nga kalaparon sang propiedad nga ginapanagiyahan sang Araneta Group. Nagligad nga Maskara Festival, isa ina sa ginhimo nga Maskara sites, di ba? Kampiyon kag okay gina. Kay dako ang mabulig sini sa pasanyog sang ato sa nga syudad. Action Hotline. Di Mega World Upper East in Bacolod ang tawag. Isa ka New York-inspired business district, prominent developer ang nag-develop sini. Mega World Corporation, Upper East Township style nga proyekto ni magkakson. Ti siya do katahom, walking distance na ni pakadto sa mga malls, sa parke, simbahan, offices, kag museums, mga kaladaan. O galing sa nasilin taran di gid malakawan nga sa ginapatukod nga proyekto may epekto gid kon baha ang hambalan mo. Labi na diri sa Bacolod nga ti abisan pinalang kabinutos magkakson ang bukbo sang ulan, nagaanaw dayon ang tubig sa dalan. No? Mga sadto alagyano kon ginailigan kag dira bala nagadaloy ang tubig magkakson nagsululupon na. Ang mga sadto ginailigan way na sang iligan bangod sa ginatukod nga mga istruktura. Hindi man tanan na. Action Hotline. Nawang balita bangod sa pila ka mga residente sa subdivision, no? Pila sa mga residente sa nga sakop sang Barangay Villamonte nga manang sa residente na ginahamtangan sa Upper East mga kakso nagreklamo. No nga nagreklamo nga naglala pa ang baha sa ila sa lugar. Kay ti laban-laban siguro way na agyan tubig eh. So ang ginhimo mga kakson sang mga residente ginpalabot nila ng ila sa reklamos barangay. So ang council way man nagpabaya no?
way man nagpabaya sa reklamo sang pila nila sa mga residente. Labi na sa punong barangay. Tindi man pwedeng baliwalaon ining reklamo ni mga kakson. So ginaktuhan, kaya ginhimo diri. Naggadihon sila sang sulat. No? Nagdihon sila sang sulat address sa Department of Public Works and Highways o kung sa DPWH mga kakson para nga ayoon kung pwede maplastar da mayo ang drainage ngati apektado bagod ba sa siling nga pagtukod sang Upper East nga proyekto. Action Hotline! Di magsiling kita magkakson 34 hectares ano bala kalapad na how? Ano bala kalapad sang property? Mag-amo na mga kakson. Di lapad-lapad Kag kun mahuman ining Upper East makakson isa ini sang pinakamalapad nung area establishmento diri sa sudad sang Bacolod. Di man basta-basta ang pag kompleto sang construction suri. No kay ang report kanabaton ta mga pila ka tuig antes makalo kompleto ni maplastar ni sang maayo mga 10 years mga kakson. Action Hotline! Di ba naunta nugang detalye sang sining balita? Online sa hotline. Online sa hotline. Kapod naton Barangay Villamonte Kapitan Romel Flores. Kap, good morning si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. May aga Action Marlon kag may aga mas tagpalamati sa Action Radio. Salamat gid kapa sa paghatag sang tiyempo dari sa Action Radio Bacolod. Daw kay nakabin siling ko ang developments Bacolod why man aton ni ginapamatukan bagod para man sa kayuhan sang Bacolod noon pero kun kaisa hindi gid bala malikawan nga mayara gid sa nagakaapektuhan nga mga residente labi na kun baha ang ambalanta nga ti dugay na gid man ni problema diri sa sudad ta Subong. Now dira sa inyo sa barangay dira nahamtang ang Mega World Upper East nga ginatawag but ano natabo kap man may reklamong pila ka mga residente sang isa dara ka subdivision bangod since sa gintukod ina nga proyekto daw naglala pagid ang problema sa baha sa ila sa nga lugar kap. Ano gid ang istorya sa likod sa kap? Yes, actually ang ina siya na baha no. In so far daw plus flood man lang siya. Considering binati daw swamp area na ang Gonzaga kag nakita naman no kay ang mga drainage system dira daw almost wala na filled up sang basura kag mga layon sang duta no. So because ang volume sang tubig kay amo to na chimpo daw kusog man itong ulan. So nang saka magid ang tubig no but may initiative na ginobra ang barangay. Well in fact gani nagdihon kita na atang isa ka sugilanon sila di nag-ocular kita site inspection dira no upod sang DPWH pinagi man sang hinyo sang aton na Congressman Greg Gasataya no na inspeksyonon gid pinagi man sa request diri sang barangay council sang barangay Villamonte. Okay. So yes so para Sir Marlon no actually through man sang bulig man sa Mega World kinag-apilar kita sa ila nag-ubra sila sang drainage system nagapagwa dira sa Burgos na extension sa kilid sang dalan da bara. Ito happen lang gid kay ang drainage system dira sa along sa Burgos nato na road taas sa 1 meter compare sa exit sa aton Gonzaga subdivision. So that's why may tendency na halin dito ang tubig sa Lopez East, gadalagan pa dira gabaklo pa dira sa aton sa may Gonzaga subdivision. That's why ginhinyo tagid ang Office of the Congressman na hinyoon ang DP to look into sino na problema kag nag-inspection na da no. Well in fact na site inspection ko upod man dira mga residente kag ito happen gid sa Batman sang DP kag nag-obra na sila sang proposed plan dira para i-rehabilitate kag i-repair ina ang drainage system para may ultimate kita na solusyon sa ila problema. But sang wala pa butan takap sang wala pa matukod inang the Upper East inang area na problema na gid man ang baha kap sa sinang lugar na. Yes, in so far based man dira no kay may ara ta duwa ka gawad nag-star. Ever since kuno gabaha man gid na galing swapen kay wala pa da bigid totally na perimeter ang area. So gas spill over dira sa mga bakante. So gininyo tamalagani ang Mega Ward ang representative sa Mega Ward na if possible makakonect kita sa ila drainage system but it so happen ang hambal sa mga engineers nila
na may ara sila sang quality control na gini-maintain sa ila water waste disposal. Aha. So ang ambal nila, hindi sila gusto mo-contaminate because may mga standard sila na in compliance man sa ato na patakaran siguro sa atong gobyerno, no? Aha. So that's why nag-option kita diri sa may Burgos road. So ginobrahan man na nila galing so happen from now hindi pagid bala sufficient. So naghinyo kita sa kay Congressman Greg kaging sabat kita dayon. So gintas siya ang DP na sa nambal ko nagkandak kami sang ocular site inspection upon sa mga residente dira. Aha. Kag ginobrahan na sang proposed na budget plan, no? Naging sumiter naman sa aton Office of the Congressman kag during sa mga cases sang rainy season, no? Well, in fact, kinamonitor tagiding area sa mga flood prone areas diri sa barangay. Kag kadamo na instances nagasulay ang aton mga trabahante sa diri sa barangay to ensure na madiklag sabi kag ma-drain lang because normally may mga basura dagalutaw pa dira sa mga dalan, no? So amo na sa ikapay ka reason nagakaklag. So but inaya temporary na solusyon but that's why gin-address na sa aton na Office of the Congressman through sa DP because nagapati kita na mabuligyan kita sa permanent solution dira sa Gonzaga Subdivision. Mga pilang estimate niyo ka presidente or families nga affected sa baha sa Senang Subdivision? Actually, ang total rin sa household, I think, do mga 86 sila. Pero normally, more or less siguro, hindi magiging muna kadamo ang apektado. Dira kay some of the areas, taas man, no? May portion ng dira sa may simbahan na nubo-nubo manggit siya. So, ang tendency sa tubig, kung gaulan, mabackflow gida sanay, kag hindi na siya mag-drain unless masubside itong Burgos na area because nubo ina na area, nubo ang iya na outlet, dira. Okay, magluwas sa sinang area gin mono mo nga ginhamtangan sa subdivision kap may iban pa nga kapurukan kadara sa barangay mga ginakabig sa gihapon flood prone areas. And so far no nakita ko last time ang sa isla to but because ang pagbulig man sang DP kag gitalalayan man sang barangay na nag-obra kita sang exit na tubig pakadto sa Waduwad Creek. So and so far ang Purok Isla why na ginareklamo during sinisang paing na pagbagyo. Wala na nagsaka ang tubig sila kag ginapasalamatan ko man na ang pagbulig sang tanan. Okay, sa mga nagamonitor kap subong nga residente, partikular sa ding subdivision nga nagareklamo bagod sa baha nga nagluntas sa lugar nila. Ano ka pag imo sa mapasalig sila, Kapitan? Yes, naitsindihan ko gid no kung anong sitwasyon ng mabaan kita kag ginatinguan gid sang barangay ka sa aton council diri na matigayon ina well in fact kabalo ginayang Gonzaga ng mga pumuluyo nagagiho kita kagasabat kita sang ila ng mga panawagan. So that's why hambal ko limited man lang equipment sa barangay at the same time kadako binaobra. So that's why gipaangot na sa Office of the Congressman kaging sabat naman. So may ara na letter of response ang ato na DP gin forward ito sa Office of the Congressman kaging CC diri ang ato na barangay. So we look forward that is 2023 matagaan na ginasang aksyon para at least matigayon na kamasulhay na daw pagsayo naton pangabuhi dira sa Gonzaga Subdivision. Yes, ginalaoban ta ka pa kabayunta kung hindi kay ma-resolve at least mapaganahagan iring baha dira sa area. Anyway, Kapitan Romel Flores Kap, thank you so much Kap sa information ka sa tiyempo ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Madamo ginasalamat Action Radio Sir Marlon kag mabuhay kamo. Salamat gid. Action Hotline. Kapitan or punong barangay sa Barangay Villamonte, at least tara dasig ang pag-akto ginpaagi sa talatapan ni Lone District Congressman Greg Gasataya ining pangabay no sang pila ka mga residente sa Gonzaga Subdivision. At least ginpangitaan sa badasig nga tinion sang pamaagi kay ang baha sa nasalinta na mga kakson di tariya madalayon or matapna sa giliyon no ang baha dari sa Bacolod kay kung matunuban nato nagligad nga ang city government nag-create sila sang short kag long term solution to address sang flooding o kon baha mga kaaksyon. Kabalo naman kita kung diin nga mga lugar ang dasig gasakang tubig diri sa downtown area. Once ka buong ulan, sa sunod lang sang pila ka minutos. Nagligad to, hindi blagin siling sang asudad ta nga mayara sila sang na-identify nga 22 ka mga flood
flood-prone areas. Nagligad nga bulan sa Oktubre ito itong pagbukbok gibalasang ulan, mga kaakson. Flood-prone spots. No? TSM City lang to nyo bala. Sa Barangay 12. Diri sa may area sang Burgos Hilado, downtown sa Bacolod. Gonzaga Subdivision sa Barangay Belamonte. Tinalakip, inanggin mention ni Kapitan Flores Bagulang nga Gonzaga Subdivision. Nalakip ina no, sa 22 ka mga identified flood-prone areas sa Bacolod City. Action Hotline. At least ginaamat-amat pahagan-hagan ang baha, mga kaakson. Ang Libertad, ang Central Public Markets lang tawan nyo bala. Kung magbubong ulan kay dasig ang saka sang tubig da, mga kaakson. So short term kag long term. Ang proposal sa idalom sang short-term plan, ilisan ang mga manhole. Ang manhole cover, ilisan sang steel grating type. Ang pagdiklag sang drainage system. Ang diklaging ginatawag sang drainage system, ya permitaran niya masiplatan skills ang dalan. Action Hotline. Pero damo-damo na sang mga pagdiklag sang drainage system, parang baha aragyapon. Pasangkad sang ginatawag cuts, basins, opening. Ang istrikto nga implementasyon sang garbage disposal kag koleksyon sa barangay. Strikto blaning libutan yung Bacolod subong damo-damo basura sa masiplatan daw. Action Hotline. Ina short-term plan ina makakson kun long-term plan naman sang sunod. Target sang city government diri nga magbutang sang diversion channels sa diindra ma-release ang drainage sa sarang area na diversion channels. Kag damo pagid sa sa address ira tuwag nga long-term plan. At least may kita sang mabatian nga pagtinguha sang ato sa nga syudad sang saway na gidbla. Action Hotline. Ti iron tari kag monitoron ta kung anong dalagan sa ring gin-create nga short kag long-term solusyon sang aton sa ring syudad. Kung baha ang ato sa ring istoryahan. Baha taning kwarta mayo, no? Action Hotline. Ate manog baha na gibang kwarta kaya nagapasulod na kita sa bulan sang Disyembre. November 15 ta subong, baw. Ang pinakamayo yuhom subong akson Dorel, ang pinakamayo yuhom subong kon mga empleyadong paghahambalan. Aras gobyerno. Di bla? Tamo kakilalas gobyerno ay. Pag atubangan nyo pagkitaan nyo, lang tuwab lang yuhom niya. Marimis ang yuhom. Action Hotline. Kay dira na makakson mga umpisang pagbato nila sang nagkalain-lain nga mga bonuses kay iban pa nga benepisyo ay kanamitorn. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirma. Okay, balikan tayo ng atos rin nagpadala dugang nga mensahe. Okay, thank you gid kay Inday Blaza, kay Rambeth Nolias, from Barangay Sumag, Skylove Grapa Casiboa Sarmiento. Good morning, okay. Novi Magapan, Bayong Aga Action Marlon, Gabritor lang kami di sa Barangay Pandanon DSB. Araman si Barkey Tribe. Good morning, Kim Poyolo, Norbing Galicia, kag Gina Galicia. Always gid pamati sa Action Radio. Salamat gid. Ray Flores Parioga, hello. Vanessa Mayo, good snowy evening Action Mar. God bless always sa aton tanan. Shout out ko sa M. Buen Water Mineral Refilling Station. Ang to my sister Mrs. Alvarez of Tangob, salamat gid. Sir, from Minnesota with love. Okay. Advance Merry Christmas na kay Ma'am Vanessa Mayo. Mauna na ko daan. Merry Christmas. Okay. Sige. Lorna Delehencia, good morning, good morning. Jinky, hambal ni Ma'am Vanessa, Jinky Dialagdon, MJ Sison, Ana Sinoro, Alex Monteza, Georgia Gargaseran. Shout out
tong EFC of ARB. Thank you, thank you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, nunang nahuya ako mahulang. Ay, may pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sa last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na eh. Tapos sa may maskila. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Umpis ana, nunang nahuya ako mahulang. Ay,
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa phone kay hindi ko masyado makita. Kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama
Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing Apa tiyempohan talanit. Dari kita anay sa ginatawag nga centenarian. Tiyang centenarian dari sa Pilipinas amo ini sa ang mga Filipinos nga ang edad naganabot isa kagatos pasaka. Pasalamatan tarani ang edad kon makalabot ang isa katinuga, no? Dapat pasalamatan kay ti regalo na sa iya. Naga-star man dari sa Pilipinas kon sa abroad. Ti dari sa aton sa nga pungsod may ginatawag nga centenarian gift, no? Amo naman ni ang amo ni sa ang amount no nga 100,000 pesos tax free ini magakson nga cash benefit but silingon ha 100,000 gidya why na ya buhin nga buwis Action Hotline. ginahatag ini sa mga centenarian bilang regalo sa gobyerno nasyonal pagi sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sa nasalintara kahapon dari sa Negros Occidental si Governor Bong Lacson nagkadtugid personal sa may Southern Negros para ihatag ining 100K nga kwarta sa mga benepisyaryo isip-isip ko mga limatok bilog nga mga centenarians, mga kaaksyon may ara sa Kawayan, may sa Bidalbagan kag may araman nga residente sa Banwasang Hinigaran. Mga centenarian awardees. Sa mga adlaw, ang team sang PSWDO, sang Provincial Social Welfare and Development Office, ara naman sa may Northern Negros, parang dito naman managtag sang cash assistance mga kakson. No? Pila naman ayhan ka mga centenarians ang mahatagan kag isa lang sa nakita ko dito, may kabudlayan siguro kung ang ginapulian nga lugar sang centenarian awardee or awardees layo no kag bukid-bukid na no. Siguro tingwaan mo na pangita maguro sa pamaagi ato sa nga provincial government para nga dulong personal or basi kung may ara sila sa iban nga pamaagi nga miyembro na lang sang pamilya ang magkuha kay bati mag-edad siyan magkaksos sa nasalinta nagbudlay na niya maghalak biyahe. Action Hotline. Ang subo lamang nga balita mga kakson kay nagligad nga Setyembre dumduman ko ni ang hambal sang DSWD Central Office siling nila makakson wala na sang pondo para sa 662 ka mga Pinoy centenarians bilang cash gift mga kakson, no? Para ni sa tuig 2023 o galing. Amo nang siling sang DSWD man may 662 ka mga Filipino centenarians o kon 100 years old and older dari sa Pilipinas based na sa record man sa nga DSWD. Te dari sa aton sa Negros Occidental
hindi niya tugas ang problema kay may RS ang kaugalingon nga pundo ang ato sa nga provincial government. Action Hotline. Kundi tamalabot ang PSWDO kay sang nakikangot kita kay PSWDO head Ma'am Merle Garcia. Nagabiyahe pa sila pagkadto sa Northern Negros. Ti basi kung natabuan lang ara sila subong sa lugar. Sa lugar nga may ara sang ginatawag nga dead spot ko na signal ang paghahambalan. Pero pakarunan tara kundi tamalabot na ka-aksyon basta mo ng balita nga ang provincial government pagi sa PSWDO, sila na gid niya ang nagakadto personal sa lugar sa residente nga sa diin dira naga-star ang centenarian awards para ihatag ining Shin Mil kapesos nga assistance. Nagligad lang nga bulan dito sa may banwas ang Morsia mga kaaksyon. Kag siguro amo ni sa ang mabulos no sa bayaan nga trono no ni Lola Francisca sa Cabancalan City bilang the oldest living centenarians diri sa Isla San Negros sa banwa sa Murcia. May ginkadtuan to nagligad si Municipal Mayor Jerry Rojas. Kag upod ang pila sa mga local government officials kag kadto sa lugar nga ginestaran sang centenarian nga ang edad sa makaaksyon di man basta-basta ang edad 110 ka tuig pa lang 110 years old mga kaaksyon si Lola Concepcion Lauron sa barangay Dam Site no hatag ginakabig man nga centenarian makakson kag ang kampiyon dari nga balita bangod alert gyapon kag klaro gyapon niya makabati mo si Lola Concepcion Lauron pot silingon niya di kaya mabudlayan kung istoryahon mo siya. Kag naka patigayon pa ganiya sang tradisyonal nga pagbisa si Mayor Jerry Rojas mo sa kay Lola Concepcion Lauron mga kaaksyon. Baka sabat sa direkta sa pamangkot sa iya nga waay niya siling ginasulit-sulit mapamangkot di bilang kalabanan kung mamangkot ka dapat unagid tunugon mo bagod may pagkabungol na. Ti ang report niya nga si Lola Concepcion Lauron niya without the need of repeating sang imo siling pamangkot makasabat sa direkta. Action Hotline. Gakanta pa gani. Gakanta pa ya. Pero tino, sige ba noon tarang sa datos sang sang PSWDO pa karunan tadi sa Odto Makakson kung bala subong nga 2022 pila ka mga Negranse centenarians ang nagtagan sa ring 100,000 pesos nga cash assistance mga kakson. Ang iban nga mga banwa or sudad may programa man nga kaangay siri. Pero hindi yasring 100,000 kay ang 100,000 makakson diri sa Negros Occidental kinanglan mo nga laboton ang isa ka gatos man katuig nga edad pero maiban sa mga sunod kag banwa or probinsya nga bisan hindi kaya 100 years old pwede ka magabaton sang cash assistance o galing hindi man makalabot isa ka gatos ka libok pesos. Action Hotline. Sige lang no? Pakarunan tadi sa Odto mga ka-aksyon, no? Kung bala may mabulos na sa trono sa ito ginauyatan ni Lola Iska or Francisca Susano sang Cabancalan City. Nga mo to sa ganing ginapatihan mo nga the oldest living person in the world. Walang galing to malakip niya sa Guinness Book of World Record mga ka-aksyon. Ako mo nagtaliwan na si Lola Francisca Susano nagligad iyang November 22 sa edad nga 124 anyos. Basi palang ining si Lola Concepcion Lauron sang Damsite Murcia. Kasi kung amo naman ang kilalahon bilang
oldest living person sa Negros Occidental. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero dali lang gid, ari si Ma'am Merle Garcia ang ato sa nga Provincial Social Welfare Development Officer. Ma'am Garcia, good morning. Good morning, Action Marlon, and sa mga tagpalamati. Ari kami karon sa Barangay Buena Vista, ng siyudad sang Escalante. Agod ipaabot assistance sang atong isa ka centenarian diri nga 100 years old. Oo. Together with me is also the board member of the first district, board member Somoza. Okay, 100 years old gid Ma'am Merle, inang edad sa ring centenarian? Iya, oo. More than 100. Okay. Bali, isa lang na sa ma'am ang centenarian nga hatagan nyo sang cash assistance today. Kung maiban pagid? May, of course, certificate na pagpamatod na naka-reach siya sa 100 years old. Actually, this is a fund from the provincial government nga nagasugod, kita gid ang nagasugod, no, which started in 2015. The national government started in 2000. Okay. Medyo layo-layo ba ang area no, ni Ma'am Garcia. Ito sila sa may Escalante City, Subong. Ma'am Merle? Okay, ibalikan ta si Ma'am Merle Garcia kaya nadulang signal niya makaakson. Di may 100-year-old nga ginakatuan sila, nga ginatagan sa ring cash assistance makaakson angkot sa centenarian. No? Nadula si Ma'am Garcia no, sa sinigid nga mga tinionti kahapon sa Southern Negros sila. Subong sa area naman sila sa Northern Negros mga kaakson. Kaya tinguan ta nga magkuha ko bala may datos or record si Ma'am Garcia. May kataras sa kanamuon na sang mga centenarians nga nahatagan sang cash assistance sa mga 2022. Action Hotline! Standby kamo kay may ara sang fire call, no? Check tari kung diin aning area makakson kung makabati kamo dira nga may ara sang sirin sang fire truck, may ara ginarespondihan nga isa ka lugar, no? Halong gid, no? May sunog, may fire call sa rigid gamata diyon. Action Hotline! Alas 9:27, Action Radio Philippine Standard Time, samtang tinguan ta nga babalik ang signal ni Ma'am Merle Garcia sa rigid nga matarion kay dito sila sa area sang Escalante. Medyo malayo-layo, no? Tsindihan tari, basta malayo-layo ang signal or malayo ang area, may aragid sang pag-untat sang signal kon kaisabla, labinigid kon bukid-bukid ang imo siring ginahamtangan. Action Hotline! Ang report kanabaton ta sa ring fire call mga kaakson sa may area sang Barangay Takuling, no, sa lapit sang BCC, lapit sa Bacolod City College, no, hibalaon ta mga kaakson kung naano naman ang area, no, ang ginatupok sa bangsang kalayo dira sa may area sang Barangay Takuling. Action Hotline! Sige lang, kay tinguan tala makaksyon nga malabot liwat nadula ang signal ni Ma'am Merle Garcia ara subong sa may Escalante City. Okay na lang, action Oliver, check ta lang ang dugang development sa karuna. Action Hotline! Tiya ba ni, Philippine oldest woman nagligad sa Kabankalan City, tinagtaliwan na taga Uringaw, Kabankalan to makaksyon. Oldest person in the Philippines or maybe in the world na si Lola Iska Francisca Susano. Tingad katuan subong ni Ma'am Merle Garcia sang PSWDO edad sri mga 100 years old man dito sa may Escalante City. May mga proseso ugaling nga ginasunod dapat mayara sa pamatuod nga amo gina ang edad sang centenarian kaya tagan man na sila sang sertifikasyon. Action Hotline!
Las 9:29, Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga patrol da, signal lang no? Kung may arasang update na sa ring sunog nga nagaluntan sa digid nga mga tinion. Si Dr. Eric Tayag mga ka-aksyon nag-kompormar nga gin-appoint siya bilang Health Undersecretary. Undersecretary, Yusek. Kay man, may nagagawa nga report nga kuno siya na ang bagong pamuno or the DOH Secretary. Tiamal ni Dr. Eric Tayag sila nga hindi Undersecretary lang nga appoint sa kon. Kina-appoint ko ya bilang Undersecretary mga ka-aksyon. Ti pabangkod de sa paihan man mapili si Presidente Marcos bilang bagong sang persona nga mag-serve bilang bagong tiglikom sang DOH man. Daw why pagidbati ano? Action Hotline! Or why base ko nagpangita pagid si Presidente Marcos sang pinakaangayan nga mag-uyat sa sinang posisyon. Di lang lahog mo nga uyatan mo ang DOH Secretary mga ka-aksyon kay una bes ang atubangon mo sa gihapon ining ikog no sang COVID-19 pandemic plus may gina problema pagkita mga ka-aksyon nga acute gastroenteritis kag cholera. Action Hotline. Malita ba si kon may listahan naman si Presidente Marcos kag ginahulat ya lang ang insakto nga tinion. Action Hotline. Sige, standby ka mo kay gina-follow up naton ang sunog nga nagaluntad sa naging batalion dara sa may area sang barangay Takuling. Action Hotline. Action Hotline, Martes nga pagpangalagad dari kita sa November 15, 2022 magatakop temporaryo sa kalan sa gihapon sang regular nga anchorman Action Artay Hupon. Ako naman Action Marlon Henry. Thank you for watching. Kag thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.